Mayong hapon na mga instant ang mga palangga ng mga tagpalamati. Ari naman ang inyo kubos nga lagad si Tito yung maupod naman ninyo sa programa This is My Life. Tub-tub alas 3 sa sini nga hapon. Karon iya nga adlaw, Webes. Hulyo 29 tuig 2021. Kamusta ka mo dera? Sigurado nga nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay, nagasilusan na kay nakapaniyaga na. Ang iban pa dating patunaw-tunaw po tawi. Ang iban naman hinagaw pa mga hilimuson dera, pero sa mga nagpanglaba iya kay ina, kay kita may naton haring adlaw kay ina masanag ang aton sinipalibot, pero sa siningitiun tigagum-guom naman bulo bantayan ulo aligmaton anay ang inyo dira mga hinalay. Ang mga posible kag pwede nga hindi mabasa bala na kinahanglan pasilungan, kinahanglan punpunon paamok na dito. Ang mga senior citizen, good afternoon. Kag siyempre sa kutuban sa malabutan natin sa ating pangilagad sa This is My Life iya karon nga hapon magluwas diri sa among sa Dagbanwas ng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa buhos ni Isla sang Negros. Siyempre sa mga kaiting manamon nga mga kapuluan. Dira sa Guimara sa gihapon kag Isla sang Panay o dira sa Iloilo. Sad to hear, but anyway, okay lang siya ang paghalong ara para sa aton. Kag sa kutob sa malabutan sa pangalagad sa sininga hapon, paagi sa pag-updanay man naton sa inyo dira mga radyo, siyempre updanay kita 684 kHz. Ara ka muna sa inyo mga radyo samtang nagahuluhigda. Kamu ang ibay naman sa ilang mga gadget, sa ilang mga cellphone, sa ilang laptop, or sa ilang mandara computer. Nag-upload basta may Facebook, gani, maka-live ikaw, basta may data, may internet, diba? So, updanay kita iya sa Facebook Live or sa live, pagi sa Facebook, siyempre click nyo lang, search dira Action Radio Bacolod, then ang live click nyo man of the night. Kita ni Tito Wing want to technology sa karon niya na hapon. At kag magluwas man sina, pwede man kita gani maka-updanay sa YouTube, na? Sa YouTube dira, pwede nyo man dira ma-search Action Radio Bacolod, This is My Life live na click nyo na naman kita gyapon ni Tito Wing. Pero sa mga updated neton nga mga natipon nga mga balita nga nagakatabo diri sa Dagbanwas ng Bacolod kay sa bugos man nga pungsod. Yes, ara man adlaw ginatipon sa amon ni Center kag ginapost para man sa inyo mga impormasyon nga luyag nga hibaluan kung ano nagakatabo sa aton palibot. Search nyo lang ang amon sini website www.actionradiobacolod.com.ph. Yes, ara dira kaguwa may senses to radio man dira ang radio nga ina i-click niyo lang bisan ang iya dira itsura mga sinang una pa i-click niyo lang kay makaupod gid kamo sa amon man live no tanan nga public affairs program sa Action Radio Bacolod kagaton ng mga matahong programa pwede gid mo dira sa pamati. Yes, Tito Wilma. So padayon man padayon kita nga nagapaidalong sa general community quarantine, no? Ang atong quarantine status dito sa Dagbanwas ng Bacolod with with heightened restrictions na supposedly ma-end or matapos ina sa Sabado, Hulyo 23. Tinagwa na ang report na maga-extend, ipabilin, padayunon kita nara sa idalong sa GCQ with HR, heightened restrictions umpisa 1 Agosto 1. Tugtog Agosto 15. Muna ginambal ka ina ni Councilor Elced Familiaran. I'm sorry, Victor. Bacolod City Vice Mayor Elced Familiaran. Kay ti amon na rekomendasyon man kahapon sa IATF Regional. Ginahulat na lang man ang palayag sa National IATF. Pero ti palayag man to gani ni Vice nga na naganubo na ang record sa kaso sa COVID-19 sa sulod sa isa kaadlaw diri sa Dagbanwas ng Bacolod. Pero posible man ang atong sina-alcalde diri si Mayor Benigno Nardia nga makapagawa man sa panibag-o nga executive order. Diba? Amo man ang ginahulat nato na para maging opisyal siya. Kaya nga ito naman probinsya Negros Occidental, padayon man nga magapaidalong sa general community quarantine from August 1 to 31. Ang bot mang sinakaron may ginhambal man si Duterte pero gamay lang ginani nga pasiklos ng atong panahon kay
daw nagayambik naman ang atong kalibutan. Ang atong kahawaan kay nagagalom kabalo kita kay ang southwest monsoon o kung ining sihabagat nga ini amo ining padayon nga nagaapekto sa aton palibot hindi lang sa aton lugar kundi sa bugos din nga pungsod Pilipinas. Dapat kita bisan gamay lang dira nga pulupasit sa dalagan sa aton panahon para hindi man kita makibote gulpi lang mayasas ang hangin, gulpi lang mabubo ang ulan, sa mahipos naman sila sa magsaring adlaw na. Pero magluwas siyempre, sa bugos nga pungsod, arigid kita diri sa aton sa Western Visayas, no? Sa Western Visayas, probinsya, ang Negros Occidental kag ang Bacolod, part ng Panay, ang sakop dira. Magalubo na nga ito nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagpanaguog, inatungod man kay habagat. Ang hangin naman, sarangan tugtuba mabasog ang pagdapya sini, no? Ang direksyon alin sa nabagatnan panakasundan. Amo nang mabatyagan naton. Kag si Haring Adlaw nagpakita kay ina aga pa na tawe alas 5:36 kag magatunod man karon alas 6:12 sa gabi ang taob alas 12 sini nga hapon, alas 2:22 sini nga hapon, kag ang hunas karon naman alas 5:18 sang aga. Ang temperatura naman nga itong sili mabatyagan, ang temperatura nga itong mabatyagan sa karon kitawe 31. Yeah, 31 degrees Celsius. Amo na nga bisan magalumo na nga itong palibot, pero mapaang-paang ang atong panahon. Ada masubo man bala ato na nabatian kanya basahan ang breaking news dito sa may siyudad sang Iloilo nung paagi sa ila si alkalde nga si Iloilo City Mayor Jerry Triñas ada kaya na ara sa ila sa Facebook account naka-post nga naka-record na ang siyudad sang Iloilo sang pinakauna nga COVID-19 Delta variant. 30 anyos nga lalaki. Taga Mandurriao, Iloilo. Wala ini siya sang travel history. Wala man siya close contact sa iya sini ginaobrahan. Ang iya asawa nagpositive sa COVID-19 ginswab sang July 12. Si subong ining mag-asawa ara naka-home quarantine. Pero ang Delta case diyan, ito sa ila, ining iyabana nga 30 anyos, ang pag-asayluhon ina sa quarantine facility. May bata, ni sila duha kabilog, pero syempre, ang ila kabataan, ara, nagapabilin sa ila man mga himata. Ha? So, sad to hear nga may ara, na sa Western Visayas magluwas ito anay sa Antique man to, di ba? Gani kita extra careful lang no? Extra nga paghalong nakadepende gihapon sa aton amo na nga hinahanglan ang mga health protocols nga ginapatuman sa aton, ginapahimo sa aton. Himuon ta nilang na kabahin sa aton hilimuon adlaw-adlaw, di ba na? No? Himuon ta gid na ang paggamit sang face mask. Basta magwa ka. Kung maglakat ka, kinanglan may face shield kaya. Kung ara ka na gani sa kadamaan, kinanglan panilagan mo gid ang distansya. I-observe mo gid ang social distancing. Na kag nami kag sa nambalan ni Tito Wilma hindi kita magbulag bisan gamay lang na nasuludlan sa alcohol. Na pwede lang da sa imo bulsa kung wala ka bag nga dila para in kaso por kaso maanuhan mo malimpihan mo nimo kabon kung ano mga makaptan mo dira, di ba? Yes, Tito We. Kag amo na kasubong nga gina-encourage gid sang aton sini mga official sang banwa or let's say ang gobyerno ginaton mismo, no? Bisan ang aton mga health experts nagapangabayan nga kung mahimo magpabakuna gid kay makahatag ina protection sa aton. Hindi sila nga hindi ka na matapikan na iya hatag lang protection na magbakod ang aton lawas nga in case at least kampanti ka nga hindi ka bala matamaan sang epekto sang COVID, di ba? Mabakod ng lawas niya na isa ina. Pero ang atong presidente
nga si Presidente Rodrigo Duterte nagkibot man kung gani sa iya siniging hambal. Siling niya nga, ay mga opisyal sa barangay, kamo-monitor sa vaccination status sa inyo sini mga nasakupan. Inyo obligasyon nga i-monitor, hibaluon ninyo ang mga nabakunahan kag mga wala nabakunahan. Inang mga wala nabakunahan nga nagagwa sa ilabalay, amo nang bantayan kid. Kay kung magwa sa ilabalay, kung mahibaluan na gani, nga wala pa ina sila nabakunahan kag magwa sa ilabalay, tuy-tuyan sila nga magbalik sa ilapuloyan. Kung makitaan sila, bisan magsiling pa siya nga paano na yung ibang gani nga wala nabakunahan, sige man ang lagaw, amat-amaton ina. Amo na ang hambal ni Duterte, ni Presidente Duterte, siling niya. Kahapon, kagabi, di dyan titawe, inang hindi magpabakuna, sila ginambal ko sa inyo, hindi ka mo magwa sa inyo balay. Kaya kung magwa gani ka mo sa inyo balay, ihambal yun niya sa mga pulis, ibalik ikaw sa balay mo sa sulod. Updan ka mo, balik sa inyo puloyan, kay kamo makabig nga walking spreader na wala inisang katapusan. Daw halos wala inisang katapusan. Kung pasugtan ko lang kamo kung anong gusto nyo, di siguro kung mga mahuyang-huyang lang ko, tungod sa hibi-hibi ninyo dara, mo ginaya, sila ina na iya mga istorya naman na iya. Pero hindi lang ikaw, hindi lang sila, hindi lang kamo ang akong ginaulikdan habang sa presidente. Ang ginahambalan naton diri kag ang dapat din naton halungan ang bugos nga pumulo yung Pilipinon. Gani kung hindi kamo gusto nga makabulig, kung hindi ninyo gusto nga makabulig paagi sa pagpabakuna, hindi na lang kamo magwa sa inyo balay. Isaling niya, amo na mga barangay official, hikyaron nyo gid kung balang inyo mga pumuluyo ang nabakunahan. Kasi kung amo na balasin niya ang mga barangay captain na lang, kung nabuluglay na gid. Pag hindi sila gusto magpabakuna, ay hindi na sila papagawa sa ila balay. Ihambal man ina, let's say masiling man nga, wala man na layi na muna nga masilutan, kasuway ka na pabakuna, tuod ang hambal sa presidente. Kung maghulat pa ko sa layi, san upa delayed ang adlaw na galakat, kung madamo man abing matapikan kag madamo mapatay, amo na siling dako nga problema. Siling niya, there is no law, but the law of necessity is there. Kasi siling niya, in kaso por kaso gid man, na kung mag-akusar gid man kamo, ako matubang sa inyo, ako kong responsibilidad kung naaging hingi ko na. Kasi hindi na para sa akon, kundi para na sa tanan. Amo na hambal ni Presidente Duterte. Depende naman ang naiya sa aton, hindi man niya mapilit ang hindi gusto magpabakuna. Nakaupwas mo lang sa presidente kung mga posible pala nga matabo. Kasi may ginahayungan kita subong mo nga variant sang COVID-19. Amo inang Delta. Kagining na ara, pag hindi mang nagalapta, pag hindi mga mass station tungod sa lockdown, asus, wala man naghipos ang aton ahensya sa ikaayong lawas. Wala man naghipos ang Department of Health. Nagpagwa man sila warning in public. Ang sa nagalaptan nga messages na tungod sa lockdown. Nakaara man nasaad sa amo iyang mensahe ang mga lugar nga kalakip sa nagkalain-lain nga classification sang circuit breaker o kung lockdown. Pero ginklaro man sa Department of Health na wala pa sa ginpagwa nga desisyon ang IATF or Interagency Task Force kung ano na quarantine classification ang igapatuman sa iban nga lugar sa pungsod, pati na sa Metro Manila na panugyan niya lang para sa tanan, hindi mga mahilig balanda sa pag-open sa Facebook kung kaisa, why pa na-confirm, kung sinogid ang ginhalinan, sino nag-post, basta makita,
hala, oh, share na yun, comment, i-share na yun, hindi pa maka-comment, i-share na lang na yun, without verifying the information. Kaya tiyang ibandera, reaction mapani, sala-sala, matubo ang kahadlok sa ila, balatsyagon, especially kung mention na lugar. Magkakamuglay, di kong lockdown naman mo, di ba? So, sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, hindi man lang dali sa aton niya, hindi lang niya sa isa ka lugar, hindi lang dali sa aton, hindi lang kundi para gino sa bukod na tungkod na. Kinahanglan kung ano man sa mga informasyon ang mabanto ninyo, hindi ka mo anay nag-iak. I-verify din ninyo kung bala diin ina naghalin. Ina nga balita kung hindi ka mo kabalo mag-verify, pamangkot ka mo sa mga naka-intindi kung paano ina i-check yaron. Kasi kinahanglan manginiligjat ang mga informasyon na aton mabaton, mabasa kag mabaton kag kung ano ina iya ka matuod. Pero abi ninyo ini ginasiling ni bala mga circuit breaker ini, no? Circuit breaker lockdown na ginahambal nila sa bulan sang Agosto, inaianda pabor dira ang ato naman mga negosyante. Sining nila, pabor sila sa pagpatuman sa lockdown sunod nga bulan sang Agosto, no, para mapunggan ang madasig nga pagsaka sang kaso sang Delta variant sang COVID-19. Siling gani ni Joey Concepcion na among Presidential Advisor on Entrepreneurship, siling niya, mas pabor kami nga himuon or patigayunon ang lockdown sa bulan sang Agosto sang sa nabilin nga 4 ka bulan sang tuig or 4 ka month kasi after August masugod ng month, di ba? August, September, October, November, December na sa diin suno sa ila nagagasto na dira iya ang mga pumuluyo bilang preparasyon sa Pasko. Sino kung ano yung Pilipino amo na ginatubang ka. Pero kung magsiling gani nga ada ng holiday season na ginapreparahan gidya bisan magkainano, kita naman naton last year, di ba? O paano basta ang ginabatsyag sa gihapon ang Christmas bisan paano. Kaya sa ligan man sa Mayo kung masugda na mas early pa. Kag mas maayo man sunod sa iya nga marisolbar temprano ang problema sa hulaton pa nga magdako kag amo ang pagpatuman sang lockdown nga ini. So may point man sila. Okay? Di ba may point man sila? So, ang aton anay oras alas 2:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton anay dira mga kauturan, sa aton dira mga kauturan nga nagmakinahanglan o magakinahanglan man sa mga preska kag mga matahong nga bulak ara lang sa Bacolod City Public Plaza, no? Sa likod sang base center, Ferrer Street ina. Pero abi ninyo pwede ka mo maka-text o kung makatawag sa cellphone number 0930-959-3828. Pwede ka mo dala makatawag kag maka-inquire, maka-order, dala arrangement, pili ka mo kung ano klase sang bulak kag kung diin na venue gusto ninyo nga ipa-arrange ninyo dito mga flowers, pwede kid ara si Inday Christine Dong, si Tintin kay si Maymay, amoy na mag-entertain sa inyo, ha? Amoy na siya mag-entertain sa inyo kag syempre man magluwas na Tita Wilma, si kung magsugtanay ano gani, kung magsugtanay okay sa presyo, di ba? Kamo na lang dira ang istorya kag mag-arrange pang tanan, di ba la? Yes, kag magluwas pagid sina ang aton man mga produkto sang Dr. Alfred. Basta produkto gani isang Dr. Alfred, tanda
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Nabatian ko sa radyo. Okay, Madam Yona, kita sa mga nagabud sa aton sa ni live. Hello, good afternoon. Thank you gid sa pag-upod ninyo kay Tita Wena. Emmy Esmeralda Dolido, yes, good afternoon. Kay Juan Ereche, mayong hapon. Tito Wilma, pamatigid kami di sa Pasig. Bautita, salamat sa programa mo. Great lang ko di, mga upod ko. Sanday Carl, ituna kag akon tiya, nga si Nadine Burgosta. Salamat, more power. Jan Angelo. Kay Inday Sharon, good afternoon. God bless to your program. Inday Sharon, sugatong diras no sa may San Enrique. Kamusta lang da sa inyo tanan? Salamat man sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon. Kay Edsil Delmar, shout out on air sa SFCC1 A, yes. SFCC1 does A sa Mabolo, and to all the people of Sitio Camansi, Mabolo, Cebu City. Hi, mayong hapon dira sa inyo. Novelyn Saison, good afternoon, ma'am. Shout out from Banahaw, Manduao, Bayawan City. Family Saison, yes. Saison G, Hermino, Dani, and Family Ramos sa Banman. Hello lang da. Inday Homa, hello Mina. Yeah, mayong hapon lang da ako na miswe sa imo man. Alex Fuentes, good afternoon. Action Tito Wilma. Pamo ka na. Okay, mayong hapon sa imo action Tito Wilma. Alex Fuentes, good afternoon. Ara siya ko noga pamatiak. Kaga nagatan-aw. Thank you, sir. Inday Gino, si sir. Kamusta ikaw? Ada ka pa da sa Hong Kong, mayong hapon lang da sa imo. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Reverend Father Felix Pasquin. I think ni Blamon Senior. Yes, birthday niya subong. Isagi ni siya sa nag-pray kay Tito We. Thank you, Gid. So, Father Felix Pasquin, happy birthday sa imo subong adlaw. Kag syempre man kay Julius, kay Rod Simon, kay Rod Simon Julius, ugasan naman na siya. Yes, ma'am. On his birthday today. Thanks a lot. Keep safe. Always take care. God bless us all and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Malakagamala, thank you so much. Virgie Olpinda, good PM action Tita We. Monitor always gid kami diri sa Silent Homes. Upod mga apo ko diri Tita We. Halong lang ha. And God bless you and your family. Okay, enough lang na anay ha. Mabalik naman si Tita Wilma dugay-dugay.
Balik si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life sa siningabahin. Magabasa naman kita sa isa ka mensahe diri sa itong text hotline halin man sa aton isa ka tagpalamati diri sa Action Radio. Ang atong pagbasa sa sulat sa siningabahin. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagabasahon sa siningahapon, naghalin ini sa nagapatawag kay Elnora. Kay Elnora, pero ang iya sini account, baliskad sang iya sini ngalan. Okay lang na siya, no? At hindi taman na mabasa on air niya sini nga Facebook account. Well, anyway, thank you, kid. Ang mensahe ni Inday Elnora ari sa atong sini sa atong sini messenger nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Elnora sang Kabangkalan, Negros Occidental. Hindi ko ni tuod-tuod nga ngalan. Tita, gusto ko lang magpangayo advice na tungod sa problema ko sa akong bana. Palangga ko siya. Pero, nahibalaan ko na hindi lang gali ako nagaisahan nun sa iya kabuhi. 3 gali kami. Sang una, gintago niya ina sa akon. Gani, ginbaton ko siya. Ginbaton ko ang iya love. Kag nagpakasal kami. Nagbunga man dayon ang pag-upod namon. Kag nakaduha kami kabilog nga bata. Kasan ulang Tita Wilma, nadiskubrihan ko na may asawa gali siya antes kami nagpakasal. Kag ara sa Victoria, babae. Tapos, kasal gali siya sa amo nga babae. Amo na gali nga permi siya nagakadto didto. Kag ang rason niya sa akon, may ginaobra sila dito. Magluwas pagidira kita. May nabilin siya gali pagid nga babae nga asawa niya sa Dubai. Sang nag-abroad siya. Subong, naghambal siya sa akon nga mabalik siya obre dito tungod pigado na biyad. Tungod sang COVID. Puwerte ang kaakig ko, kaging prangka ko siya, tita. Ang hambal niya sa akon, faith ang kasal niya sa Victoria. Kag wala siya makasal sa babae nga ato sa Dubai. Gani, wala ko kuno, dapat ikabalak. Nagamuhan ako, kag nagalibog ang akon ulo. Kag tungod sina, daw amat-amat nga nagakadula ang love ko sa iya. Pero nahadlok man ako ta, nga bayaan nagidlang niya kanitan ako mga bata. Hindi ko gusto nga madulaan sang papa ang amon mga bata, nga wala pa sang hinalungkong ang mga nagakatabo. Kalas ay, kag wala gana ang akon, pagtakod, kag nabatagan sa iya subong. Bisan nga wala sang pagbago, ang iya ginapakita na pagpalangga sa akon. Di paano simuon ko man, kag paano ko mapabalik ang akong pagpalangga sa iya?
na inaadi akong pagtanaw sa iya. Tungod sang iya pagbutig. Tungod sang akong hibaluan. Kag hindi kong mabaton kid, natatlo kani sa iya kabuti. Ginapamensar ko na gani na makibulag sa iya. Tungod hindi ko gusto na may katunga ako sa iya atensyon kag pagpalangga. Pero gusto na lang hinuon ko. May obra man ako, okay man ang income ko, kag masarangan ko nga buhion ang amon duha ka bata bisan paano. Kag ara man ang akon mama kag papa nga nagapalangga sa ila. Kabay nga mabuligan ko kabay nga mabuligan mo ko sa nagagamo nga problema sa akon sensa Tito Wilma. Nagapasalamat, Elnora Tangkabangkalan. Okay, una-una, sa imo, Elnora, maayong hapon, kag salamat din sa imo pag-upod kay Tito Wilma, karon nga hapon diri sa Touch of My Life. Salamat sa imo din paambit nga hitabo sa imo kabuhi, problema nga imo ginaangkon sa kanila. Amo, ang una ko din nga mahambal, na biktima ka man, tungod, wala ka kabalo, abi mo soltero, na biktima man ikaw sang pagpakuno-kuno. Gusto mo tapuson ang tanan tungod hindi mo mabanton, nga tatlo ka mo sa kabuki niya, bisan sino man guro, may magariak na pa kami at awayaw, okay lang niya, basta gusto lang suportaman, pero may ara diya nga babae. Nga, gusto niya, kapag pangabuki, tanan nga atensyon, tanan nga panahon sang bana, ara lang sa pamilya. Tama din mo na mga handong tama nga nanay, na. Pero ang pagpangasawa, ang pagpamana, wala tayo, makasami nga, ba, may na pinakapamana na siya, magaling yung nang ikabuhi, pero kagamu na sa ikabuhi. Gali, kailain naman nga chapters ang atong kabuhi, kailain naman nga mga problemang pag-aatubangon, di ba? Kaya ang pagpamana, tandaan din naton, may problema din na siya. Kaya isa ina sa commitment ng babae sa lalaki nga mag-unungay sa kapigaduhon kag kamungayaan. Di ba mo nang ginasumpaan for better for worse, till death do us part. Ginano kung kaslon ikaw, kung mamana ikaw ang magpangasawa ikaw, may nga nag-react na iya sa pilid sa una pa na ito, subungan. Hindi. Sa hapon, may ara nga mga babae, lalaki, nga ginatagaan pa yung importansya. Diba? Amo ginaiyang kabuhisa. Lain-lain nga mga eksperyensya, lain-lain nga mga problema ang atong ma-encounter. At tatag sa chapters ang atong kabuhi. Ang hambal mo, Elnora, no? Ang hambal mo, wala man magbago ang balatsagon sang bana mo sa imo, di ba? Wala man magbago, kag ang nabatsagan mo, since nga nag-updanay ka mo bilang mag-asawa, at sa subong, ara man di hapon wala sang pagbago ina. Amo nanda ng point nga ako nakitaan, kag ang isa pa nga ginhambal mo nga, hindi ka gusto nga madulaan amay ang imo mga kabataan. Sakto na sa girl, kaya nga na-indeed siya kung may papa ang mga kabataan sa ila pagdako nga may magagiya sa ila. Ila din akong mga lalaki na iya ang mga babae. Gani, since nagapamangkot ka kay Tita We, no? Kung sa akon nagidya, kung ako pamangkoton mo sa akon personal na opinion, ang pinakamaayong mga hinduon, nga mabaton mo, tunan mo, nga mabaton sang bubuot sa balatsagon mo, ang nadiskubrihan mo nga sikreto. Tunan mo, kay ti wala man sad pagpag-ong iya nga nakakita sa imo. Total ang hambalya, di ba? Fake ang iya kasal dito sa taga Victoria na iya piling mo na babae. Kag ang isa nga dito man sa Dubai.
nga naghambal sa wala manggali niya ato mapakasnan. Ikaw naman, kung lantawon mo, i-compare sa sitwasyon sa duha ka babae, padayon niya nga nag-opdanay ka mo sa isa ka bubong, sa isa ka balay. Kag mabatsyagan mo sa gihapon ka masita mo gihapon ang iya sini pagpalangga sa imo kag sa imo mga kabataan. Sa primero, tuod-tuod kabudlay gin man batuhunon mo. Kabudlay na batunon sa balitsyagon sa isa ka babae. Pero kon ka isa budlay sa aton nga mga asawa, pero kung ang kabataan na gani ang concern, mahimo ta nga masakripisyo ina tanan para sa kaayuhan sa aton mga kabataan. Kay amo ina ang imo ginapamensa. So sa suggestion kuya, hindi mo pagdayonon ang plano mo nga makigulag sa iya. Nakadepende niya sa imo ara gihapon sa imo ang final decision na tungod sa imo sinusutan. Kag hindi lang niya ang kaugalingon mo ang ibutang mo sa sitwasyon mo ina. Hindi lang niya ikaw magsakripisyo, di ba? Si maantos mo nga madulaan amay ang imo duha ka bata. Siyempre hindi bisan ako man. Gani hindi mo pagpasintan nga mailo sa amay ang imo duha ka bata. Nasabihin, buhi pa man gali. Kag, dira naton makita ko mahimo mo ina nga, hindi lang niya gali kaugalingon mong ginapamenser mo. Ginsakripisyo man kaugalingon mo para sa kabataan mo. Imuon mo na sakripisyuhan mo, kag tinuhaan mo man nga maamat-amat, kabudlay galing ibalik taw mo, basta may ara na balaagi. Kung sa mga kristal na may lamat na, kung sa mga pilas may pinalian na, si kabudlay ibalik ang pagsalig kag paghigugma, pagpalangga mo sa isa ka tawo. Kung may nahimo siya sa nasala. Pero sa ngalan na lang sa mga kabataan, himua. Kag batuna ang tanan. Dali lang, nakatul naman ang tutunin ko. Sorry. Nampo na akong sa hindi taman manigar mo. Hindi taman manigar kag hindi tagid siya maginay. Nga nabalaan tagid niya nga daan. May ara mga seryoso nga mga lalaki na stick to one. May ara man nga mga lalaki wala tuo babaw dalom. May ara. Kay by nature, men are polygamous by nature. May ara yan nga hindi lang pwede para sa ila isa. Pero magaligpas lang na iya. Mag-aagil na sa ila kabisi. Ang matudtod nga pamilya sa gihapon, amo ang magkamadinalag-on sa iya. Babaw. Kag nagapati man ko nga liwat manumbalik ang anay nga kainit sang inyo relasyon nga duwa bilang mag-asawa, kag liwat maging happy ka mo, inakon, tinuaan mo, intindihon mo ang mga hitabo. Kinahanglan, girl, Elnora, pasangkaron mo ang paminsaran mo. Paminsaron mo. Kag, ariho, ang balatsyagon, nga pagbaton, balatsyagon, sang pagpatawan, para na lang sa kabataan. Batunon mo, nga kabahilin isang pagsilaw, nga ginhatag sang kapalaran sa inyo, relasyon bilang mag-asawa, nga masarangan mo ina malampuan. Istoryahon mo siya, istoryahon mo siya. Kundo ano siya kasinsiro sa pagbago, kagihatan niya kaugalingon, i-commit niya iya kaugalingon sa inyo nga mag-inoy. Nga mong matutuon niya nga pamilya. Ipaintindi mo sa iya nga ang tagsa kasala nga mahimo sa aton kabuhi, may kabayaran. Kung ano man nakasalaanan nga, may kabayaran gid na sa ulihi. Gani, tugtog hindi paulihi ang tanan sa puso na niya inang iya tago nga pagpakirelasyon sa mga babae niya. Para ano? Padayon ka mo nga grasyahan sa mahal ni Dios kag wala sa mag-abot ng kadimalason sa kabuhi niya. Kung may ara din man, pero masarangan na. Basta kamo nga duha nagaisa. Ina lang matugda ni Tito Wet sa inyo. Dala na dira ang ato man pagpangamuyo para sa inyo nga mag-asawa, ni kabay mangin mabakod ang inyo pag-upod nga duha
sa pihak sa mga pagsilaw nga nag-aabot sa aton sinikabuhi. Di ba? Ay, Inday Elnora, salamat gid ha. So sa aton dira iban nga mga kauturan, kung may mga istorya man kamo sa kabuhi, nakahatag sa inyo leksyon, nakahatag sa inyo inspirasyon, o kung problema man para sa inyo, pwede ninyo ma-share diri sa atong sa This Is My Life. Kaya nga itong mga palangga nga mga tagpalamati man nga iban, makuhaan man na nila leksyon, either makonsider man nila bilang makonsider nila bilang inspirasyon man sa mga pagsilaw nga nag-aabot sa ila kabuhi. Ha? O pwede ninyo inaman sulat na experience nyo. Yes, pwede yet. Na sulat nyo lang, pwede nyo man madulong diri sa among station sa Action Radio kung kayo sinpawis nyo. Ari lang kami sa Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City, 4th floor. Na? Kag pwede man. Muni ho, ari di sa nagalinyada sa akong messenger, di na pang save ko na sila kay para nga maisa-isa ko man basta sa inyo sa kahanginan kag mabatian man nila. Okay? Send nyo lang sa Facebook account ni Tita Wilma Antupina Sugaton. Kaya may arada sa message, type nyo lang padala, pabasahan ko gito na. Ha? Okay. So, Elnora sa liwat, madamo gid nga salamat na. Madamo gid nga salamat sa imo. Kagkabay, bisan paano nakabulig man si Tita Wi, hagan-hagan sa nabatsyagan mo. Kagkabay nga, nasanagan man ikaw, kag makastamp up ikaw sa maayo man nga desisyon. Kung i-consider mo atong suggestion, pasalamatan man naton. Pero wala sa masunod na himuon, kundi ang imo kagustuhan. Okay, God bless sa imo, Elnora. Kadtuanay kita sa makapaayo sa aton na ikayong lawas. Ang inyo nga mga ginabatyag sa inyo lawas. Pagpalanakit, pagpalangalay, kag pagpalamusog sa inyo sinimula. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa Once upon a time, reap the end. May isa pagid ka nanay, naglapas ang long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Good afternoon. Araman si Inday Christine Menyes Villalobos. Mayong hapon, Tita We. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon. DSB, tamyaw ko lang.
Oh, tamiyaw, kuman ang nabaklan ko gina dira sa banwa nga naga-monitor gid sila aba mayong hapon ra. Inday Feby Habagat, good afternoon Tituwe. Good afternoon to Pakigwit Family Baryoga diri sa Barangay Pandanon DSB ga monitor gid kag sa Family Susano sa Barangay Malingin Bagos City. From Rochelle Fulgenio Susana. Tawil lang kami Japon ga monitor sa imo program sa Barangay Alangilan, Purok 5 sa Tasoy's Farm. So sa Tasoy's Farm, good afternoon. Inday Raquel Villafuerte Martinez, thank you, good and good afternoon. Mayong hapon man, Ana Sinoro. No? Happy birthday, Father. Greet naman si Father Felix Pasquin. Good afternoon, Josie Lynn. Happy birthday, Father Pasquin. Damo greetings kay Padre Bak. Mayong hapon, actually, Christian Roa. Diragali sa Airport Subdivision, si Buda Martinez. Kagang asawa. Si Pinky Martinez, ginatamyaw, kumanda mo, salamat sa imo to. Okay, salamat man. Kag amo ni gali, tanan tagamat, Maria Liza din sa good afternoon niya. Ginatamyaw yaman ang tanan nga taga Barangay Mansilingan. Mileli Uligo, gatanaw siya, happy gid siya. Thank you gid so much. Melili Uligo. Okay, patamyaw niya lang si Ma'am Vanessa Mayo kay Chinky Noel Amar. Kay syempre si Alex Montesa. Sa Concepcion, Talisay, si Father Amber, good afternoon, halin kay Diana. Okay. Barangay Lagrana, La Carlota sa Pilar Compound, good afternoon, salamat gid. Kag, Sir Armando Cabiles, yes sir, good afternoon, kamusta na? Advice ko lang, sa letter sender, hambal ni Toto Armando Celes, ipakita mo lang ang pagpalangga sa imo bana. Kag hindi mo gid siya siginag, kag always pray kagid kay Lord Jesus. Kay sa uli matouch gid na siya sang Holy Spirit. Love fades, but the commitment is there forever. God bless you both. Yes, sir. Ako kapatigid ko na. Dira naman sa Langilan, Family Espigol, Domingo kay sa iya asawa kag bata nga si Deresa. Ginatamyaw ko dira, ginaga-monitor man ina sila dira sa imo program. Okay, salamat, Inday Raquel, na. Ma-advise siya lang, kung suno sa iya, pray gid siya kay God. Salamat, gid. At Wilma, monitor lang ko di Victoria City, stay safe, Asuncion Lapore, kakainday, Annabel Amoyot. Relax lang da, balikan naman ka mo karon ni Tita We. Okay. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan,
Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Panayo, yes, syempre na itong Centrum Plus Gold na itawi, ano? At na ni Centrum Plus Gold para sa nagapangita sa mga Plus Gold kaya epektibo man ang klase sa food supplement. At ang itong sa Centrum Plus Gold, ay ni siya intingog ang puwersa sa extracted na magustin balungay, ang marpuso garlic kag spirulina sa mga nagaproblema dira sa ilikinig ko nga dugo kag sa mga ara wala may mga pagbalak nga ma-experiensyahan kag dugo or kag iban pa ay Centum Plus Gold yun na, no? Ay Centum Plus kung pwede ina ko magkala sa mga busi ka man dira sa lugar pero pwede ka mo maka-order online kag mapadeliver sa inyo kung i-address mo. Tatandaan lang na pwede kang kalagin sa www.kalusuganyan.ph kalusuganyan.com.ph ang authorized online distributor amo ang Doc Samaritan Alternative and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina pati man ang DTX5 capsule. Namin ang 5 ang DTX5 capsule pa rin man sa complete management style at doon at tayo sa atong liver. Kinanglan mo hindi kami nga may detoxifying compound siya. Napituan din natin ang actively may active ingredients magagamit oxidants para sa liver inflammation. So hindi katawan ay inom na kuya ka na dito may kung ano man magbuwas sa inyo at may DTX 500 capsule na nagkawan na DTX 500 capsule pwede naman kapakal na natin mga kapareho sa Centum Plus Gold. Sa mga gusto naman mag-loan, ano man klase ng loan, pwede ka mo mag-acquire sa Golden Sun Finance Corporation. At ito naman, sa Golden Sun Finance Corporation, pwede ka mo mag-acquire sa cellphone number 0966-54151 para sa inyong kapalamantuan magkagatuwas pa din sina araman sa telepono. Contact rin ka mo sa 434878670076730. Basta kung beto na ito requirement at ang na ay pag-process pag-update lugo sila magandang-interest namin pa mag-leverage. May mga branches ng Golden Sun Finance Corporation magluwas sa main office dito sa Bacolod, dira sa corner LN Agustin Park, Globe Design Streets, sa may syudad sang Silay kag syudad man sang Victorias, may ara man sa Bagos Latik kag sa may Dumaguete. Yes, ang aton anay FYIC. Ang informasyon na aton man mahatag sa inyo sa siningapon lupot na dapat anyway nagapag-iuno man kita sa pamilya ni Sir Armando Cabiles kasi niya nagpasalamat man siya no, sa mga nag-upod kumpanyar sa sining hapon sa iya utod nga ilubong. May patigayon nga or napatigayon man ang misa sa Triumph Church. Dili sa mga barangay Estefania, di ba? Dili sa mga barangay Estefania. Kag ilubong ang iya siniutod sa my Palm Heaven. Okay, sir. Thank you, kid. Kag condolences din sa buong Guzman nga pamilya. Okay, aton anay ang aton sini mahatag nga informasyon karon nga hapon. Mangimuon tablante sa pagtulog sa gabi para pagkaaga daw kamagdaan kag daw kampante ikaw nga daw kanami sa imo pamatyagan at nami ang imo pagpahuway is paminsan ron kung paghiga mo na ang pinsan mo nagalaptak kung anong dapat himuon buwas ang panamo sa hilimuon pero hindi pa nami sina una-una ilista mo ang mga hilimuon mo buwas na adlaw para mo nang balang may listing nakabalo ka at i-prepare mo na siya kag isa pa ang kaugalingon mo kinahanglan at ipanon mo man. Kung pwede, syempre, kabalo ko kung nag-obra ka mo, hindi ka mo yung work from home, ada mo yung sagwa na, nagalakat ka mo kayo nag-obra, kinahanglan di ba ang paghuli, manukit, maligugit, maligugit, manimpyo sa lawas.
para maka-relax man ang atong sinilawas. O kag kung na medyo nagkakampinsan, pangita ka sang something nga maka-relax sa imo. Kung feeling niya pagbasa-basa sa mga kung nga basta mo makatag sa imo relaxation, why not? Kaya naman mamati sa mga soft music nga hindi, di ba? Iban mga religious songs nga mo kailing-iling lang ang maka-relax sa ilawas kag pagsara ka sa ikaw matulugan. Siyempre, kinanglan komportable man ang imong ligdaan kag kwarto bisan gamay ng kwarto bisan pila pa kamo nang nagahigda. Sa among nga kwarto or sa hiligdaan o may katrika mo or kama, kinanglan komportable ka man sa pagkita. Kinanglan, siyempre, ano pagkit, abilog man niya adlaw, ikaw na nagahambal, nag-istorya, kinanglan mo man nga isa sa mga personal hygiene na ton, kinanglan mag-toothbrush ka man, toothbrush before ka matulog. Especially kung tapos kaon na. Tapos kaon. Pagkatapos, let's say, tapos manyapon, lakat-lakat ka man na, sulod sa balay or wala na sa inyong balay, kinanglan lakat-lakat ka man. Kag, kung gusto mo na yung magtulog, kinanglan, 2 to 3 hours before paligaron mo tapos kaon. Kag amo ang pagkida. Kag kung isa hindi mo malikawan, early ka pa makapanyapon, let's say alas 6 panyapon ka na, iba alas 7, iba alas 8, at kinanglan niya baligaron mo gitanay, andi sa magtulog. Nami gid inawa sa magtulog, inom ka man init nga tubig. Hindi ka mapasok, inom ka man init tubig. Or ibang gani, tea or tsaa. Sa aton mga senior citizens, sa aton mga kabataan, anong ginapainom? Mainom sila tea or gatas, di ba? Ang saging namin man pampatulog, di ba? Okay. Pero ikaw ka, alay naman yung tawi nga ang ibante. Tawi ang bulong na ilamon niya sa kakapoy mo, ang makaulog, hilingon, alak na. Kung pwede pa man niya ikaw yung makalikaw na okay. Likawan mo nga mga pi, at least ka man matulog. At kinanglan i-power down mo man ang mo sinilaw para maka-relax to tumaga, para makagain man ikaw bagong energy, para ma-resistant siya man bilog na adlaw. And of course, pasalamatan man ang blessings nga nag-aabot sa aton adlaw-adlaw. Before magbiyong ang iyong mga mata, siyempre, antes mo idaplastan ang ipod sa unan kag sa bed, pray kagid ani ka pasalamat sa mahal nga Diyos sa kanang grasyang itatag sa imo. Pasalamat ka sa kabuhi nga ginhatag niya bitong adlaw. Pasalamat ka sa blessings nga nabaton mo. Pasalamat ka man sa problema nga nagabot kag mangayo ka sa iya guidance kung paano masolusyonan. Of course, kag siyempre atong pamilya dalaman naton sa pagpangamuyo pati na atong mga nakatag sa imo sa kalain sa buot. I-pray na sila tanan. Pangamuyo kid. Dugang mo gid Lord matulog. Pagkaaga, makabuglaw dito sa aga ng mga mamananan para sa pagbuklat mo sa aga, pagbugtaw mo lang pensar mo, buklat ang mata. Good morning, Lord. Thank you, kid. Ara naman, di ba? Amo lang na inuunta para maka-relax ang aton manilaw sa pagkakuway. Kag, siyempre, maka-function ang bilog na lawas, bilog naman nga adlaw. Di ba? Oo. Actually, Philippines Standard Time, alas 2:47 na. Horoscope na si Tito Wilma. Bantayin ninyo tayo sa zodiac sign. Karon adlaw, Webes, yes, Webes, Hulyo 21, February 2021. Una gid, zodiac sign, Leo. Ang mga Leo na tao, Hulyo 23 to Agosto 22. O mga Leo, natalana ang adlaw subong para sa may interview ka para sa ano trabaho or interview going abroad or may visa interview whatever klase interview kaga amo nang iwas di ba
May application form pa gani, kumpletuhon mo na, no? Kag Kag may ara ikaw mabaton karon nga adlaw, kada wala mo ginapaabot nga message. Kung ano man inagamit mensahe, makalipay man sa imo kung makapasubo. Abaton mo ana, kag kung ano man ang ginapangabay dira sa imo, sang imo mata, masara kung masarangan mo man lang, bisan ito sa material na bagay kung ano pamulig mo, hindi magdado. May masuwati mo ka mga numero Leo, 23, 28, 41, 45. White is your lucky color. Ang mga Virgo naman, ay gusto 23, tugtog Setyembre 23. Makabaton ka sa invitasyon. Pero, kung magdagdag ng tambong kahiman, hinahanglan maghalo ikaw. Tungod sa ginahalungan natin sa karoon ng pandemic. Okay man din ako tambong. Ikaw ka madugang-dugangan mo lang social connections. Kag halong naman sa paggasto sa imo kuwarta kag kinuton mo ginina. Kaya masuwat mo nga mga numero 14, 38, 52, kag 56. Lucky color mo, brown. Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. May negosasyon ka or transaction ka adlaw, may palatandaan nga may result na sila. Kag madugang-dugangan man ang imo nga tarabak. Hindi mo pagkalipatan ang pagpasalamat. Importante na. 21, 29, 45, kag 3 mo masuwating numero. Red is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, Nobyembre 22, Scorpio, sunod sa imong horoscope, magahimo ikaw sa imong bagong vision sa imong kabuhi para nga matuman mo ang imong handom nga pagbago. Handom nga mapabago mo ang imong kapalaran. Okay, go basta sa kayman. Scorpio, 31, 35, 9, 46, ang mga suwat mga numero, almond brown, your lucky color. Sa mga Sagittarius naman. Ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, Disyembre 21, may oportunidad na mag-aabot sa imo, halin sa imo best friend. Ano ina? Oportunidad mo mag-share sa ato. Pero kung may arap na bagay, bagay ba lang ang maka-trigger sa imo or kaakig? Hindi ka gin mag-uki sa pagpaubos. Kinahanglan ipabilin mo ang imong pagka ay padayon mo nga ginatawag humility. Pagpaubos. Yes. Masuwati mo ng numero 12, 24, 26, 8 kag 29. Bone white is your lucky color. Yes, Capricorn. Ay, may Capricorn naman na tao, Disyembre 22, Binero dyan sa 9. Inang mga problema mo na makapag-relate sa imo transaction, may transaction na ginadira, no? Pero hindi ka mag-panic. Hindi ka mag-panic kung ano mag-delay. I-relax mo lang, kaya ikaw ang winner. Swerte mo naman yung mga numero, 7, 8, 8, 34. Green is your lucky color. Alas 2:51, unang gabay sa pagbasa na itong mga zodiac signs sa relax. Balik pa si Tito Wilma pagkatapos ng pilaman ka pag-import ang mga pakita. This news part. Sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansay ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman, sa ito mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio. Happy birthday, Anay, sa liwat kay Rod Simon. Happy birthday sa imo. Kay Inday Angel Marie Garcia. Happy birthday today. Na Inday Angel Marie, thank you, kid. Na, salamat gid sa imo. Kag belated happy birthday gali kay Joel Sugilon Pambuson, no? Sa imo, Joel, belated happy birthday. Okay, dira naman sa may Aranda Hinigaran, kay Inday Jujian Kilantang Hipigon, no? Mayong hapon sa imo kay sa Bugosman nga pamilya. Salamat sa pag-upod kay Tito Wet karon nga hapon. Sa di na kita, Aquarius na kita, no? Sa mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18, adi mo bala Aquarius may event nga makahatag sa imo sang hindi nami nga mudo. Tagaan mo gid atensyon para nga makuha mo ang simpatiya nila. Pero Aquarius, kinanglan halungan mo man ang imo ikaayong lawa. Ang masuwati mo nga numero 5, 23, 36, 15. Bright yellow is your lucky color. Ang mga Pisces na tao Pedro Justin 9 to Marso 20. Bangod man sa pagpangamuyo mo, pabatsyagan mo ang serendipity, no? Kinahanglan din, no? Kag inang nabatsyagan mo nga mga kabalaka na mahatagan ina sa bat, i-render ina sa kaidaasan. Na Pisces, maswerte mo nga mga numero 5, 13, 45, kag 21, brick red is your lucky color. Sa mga awis naman, ang mga awis na tao Marso 21 tubtob Abril 19. Wow. Nagaog yun ang panahon sa imo sa paghimo sa isa ka importante nga desisyon. Ano ina? Bakit sa ano ina? Kag-abi mo, kinahanglan binagbinagon mo inaawis, kay amo ina ang makapabangon sa imo sitwasyon. Mga maswati mo naman nga mga numero 34, 52, 26, kag 16. Na. Your lucky color, desert brown. Kag sa mga Taurus, ang katapusan nito ng zodiac sign pero nga hapon, Taurus Abril 20 to Mayo 20, matabaton ikaw sa maayo nga balita sa Facebook halin sa imo amiga or amigo from abroad. May oportunidad man nga mag-abot sa imo. 11, 19, 23, kag 41 ang imo mga maswerte nga numero. Yes, Gemini. Mga Gemini, Mayo 21 to Bunyo 21, abdi Gemini, ganiton mo man sunod sa imo horoscope ang mga charming personality. Amo nang kinahanglan mo. Para nga, pa-explicar mo sang maayo ang imo man prinsipyo sa kabuhi, kag ang imo panindugan. Mga masuwati mo naman yung mga numero 7, 52, 28, kag 34. Lavender is your lucky color. Kag Cancer, sa katapusan natin yung zodiac sign, Panyo 22, tugtog Hulyo 22. Oy, ganita, inang nabatsyagan mo. Anong napanagup mo ha? Sa importante nga bagay nga pag-desisyonan mo. Kag kilalahan mo ng bago lang nag-abot ng sinuna at saka doon ano na siya, hindi ka mo pa daso. May suwerte mo ng mga numero 12, 23, 45, kag 51. Cancer, your lucky color is midnight blue. Nabatian ang atong tag sa zodiac sign para man sa atong tag sa horoscope sa sininga hapon. Yes, ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ito Wilma, para sa aton oras ko emperado, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Salamat, Jen. Salamat sa inyo padayon nga pagupod kay Tita Wilma kada hapon sa pagpangamuhi sa oras sa Emperata batok sa ginapangatubang naton yung pandemic and COVID-19 kagang atong 3 o'clock prayer. Importante gid as always nga magpangamuhi kita. Ano na Isabel kagidila ako sa naman nagapod sa aton karon nga hapon. Kag mayong hapon tawi si you soon. Pwede pag-greet happy birthday Flor Alvarez Gonzalez of Tipolay City. Yes, Alma Gonzalez Position. Salamat. Inday Margie Haniva, salamat man. Mayong hapon sa bugos na pamilya, salamat get. Richelle Ortiz Escarpe, no? Salamat. Okay, Sir Armando, thank you, kid. Si Tita Wilma, wala na sang panahon. Antes man kita magpaalam ang ito na Bible verse for the day ng ibilin sa inyo. Halin sa Proverbs chapter 15, verse 1.
A gentle answer turns away wrath, but a harsh word cheer up anger. Correct din na, no? So, salamat sa liwat mo yung hapon standby sa itahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,